Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Mayong hapon naman sa iton mga palangga nga mga tagpalamati. Kagaari naman ang inyo kubos nga lagad si Tito Wilma. Upoy naman ninyo tubtub-tak na stress sa sininga hapon. Martes nga adlaw, Nobyembre 17, tuig 2020. Sa Martes nga edisyon, sa nga iton paglingaw sa inyo, kamusta lang? Kamustang paniyaga? Kag hoping nga siyempre hilay-hilay, nagapahunay-hunay kag naga-relax-relax ang aton dira mga palanggaman nga mga tagpalamati, especially nga aton man mga senior citizen o mga kabataan gusto na naanay relax anay abi magpulupahuway anay kamo sa inyo mga gadget na kag tutuki anay inyo mga modules kay Martes pa lang nga adlaw na. Kung natapos ng inyo mga hilimuson, natapos ng inyo pagpanghugas ang inyong mga kinan-andara of the night kita iadari sa inyo programa This Is My Life pagi sa inyo mga radyo. But actually, kung katuan may naton ang pagligad sang mga aton sini orasan, sang aton sini inadlaw sini mana kag binulan, ang aton man countdown sa adlaw sang Pasko kag bag-ong tuig, pila na gid lamang Tita Wilma? Kay daw ka nami nagid na nami ano Tita Wilma daw ka nami nagid handurawon iya na tisa hasta naman lang kita sa handuraw anay di ba kag magpreparar sa pag-abot sang adlaw sang Pasko gani preparar ninyo dira sa nahambalan ni Tita Wilma ang aton mga hilimuson kag mga hilikuton para pag-abot naman sang weekend padayuno ng inyo na umpisan last Saturday di ba pila na lang gani Tita 38 days before 38 days before December 25, Christmas Day. Kag 45 days before January 1, 2021. Kag padayon man kita, syempre, no? Sa paghalong, kada hapon, inaiya, hindi ko ginapagkalipatan sa inyo. No? Nga dapat dumdumon ginaton ang paghalong tagsa-tagsa sa aton kaugalingon, sa aton man mga palangga, mga miyembro sa aton panimalay nga hindi naton dapat pagpabayaan bisan magsiling na sila nga titawe huugahimo kami pero ang importante dira is ang aton iya pagpahanumdom sa ila sa tanan nga etiun ilabi ng aton mga kabataan nga hindi naton makontrolar sa pagwa dira iya sa aton panimalay sa aton mga senior citizen nga mali-li-li nga hindi sila pwede kagwa pero baw gusto gid nga magwa sige basta may tabon ng imong ilong na kinahanglan ang imo sini face mask ara lang kay okay lang gid ina ang paghalong kagang aton safety nakadepende sa aton mga ginahimo. Ang masami nga paghugas ang aton mga kamot pero kung maghalin kamo sa balay kag may kantuan may mga balaklon kamong inyo face shield hindi gid ninyo pagkalipatan ang inyong mga alcohol. Despite sining pandemic, nga aton ginapangatubang, padayon gid ang pagligad sang adlaw mag-aabot gid ang Disyembre. Sa nahambal na naton, pila na lang kaadlaw, sobre na lang isa ka semana, Disyembre na. Gani, sa aton man, mga palangga nga mga tagpalamati, ano naman ang ilingaw ni Tita We sa inyo sa sininga hapon manan. Siyempre, pila naton ka mga updates sa inyo sa sininga hapon, ikadulo man naton magluwas Tita Wilma sa weather update naton, kay tinukanami sang aton
panahon kun aga, di ba? Makabatsyag kita sa nga kasanag ni Haring Adlaw, ihatag man naton ina karon. Sa mga nagapamangkot kung may bagyo, hindi talaga pagpaminsaron ang bagyo kay maabot gid na, hindi talaga na yung pansaron talaga na yung kainit sa karon para nga magamagaan man ang atong sininga kaugalingon, magamagaan tungod sang kasanag nga mahatag ni Haring Adlaw para sa atong tanan. Kag syempre man magluwas sina aton man mahatag sa inyo sa sininga hapon ang si Elvis Presley bala nan. May sing-sing, kita nyo si Elvis Presley, di ba? May sing-sing na siya. Ginaplano man nga auction na. Kag magluwas sina Tita We, may ara man kita maay nga balita sa itong sini mga pasyente nga mga ginadialysis, di ba? Aton ina karon ihatag sa inyo na ang mga pasyente nga mga ginadialysis mayo na nga balita, Tita Wilma. Kag syempre, ang hindi nami nga balita sa iton man nga mga motorista. Aton mga drivers sa mga di pasahero sa salakyan. Kay kahapon ginmensyon ni Tita Wilma, ara nangin epektibo iya. Kainas ang kaagahon ang iban alas 6 ni nga aga. Pero gamay man nga pasipla Tita Wilma sa itong sa niya COVID-19 update diri lamang sa Dakbanwas ang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na ara naman sa nahambal na naton imbis nga gamay-gamay nag-amat naman siya saka. Pero pasalamat kita nga sa update kahapon nag-11, no? 11 ang bag-o nga kaso sa COVID-19 diri sa Dakbanwas ang Bacolod, na. Bot silingon ang aktibo nga kaso sa sining virus nga ini diri sa siyudad sang Bacolod 343, na. 343 na lang. Pero ang kabugusan gidiya nga kaso 5,135. Pero sa 5,135, 4,640 ang mga nag-alalayo sa diin nagdugang dira ang 58 ka mga bag-o nga nag-alalayo kahapon nga adlaw. Kag mga ginbawian sang kabuhi na dugangan isa. So may kabuusan na kita nga nadula nga kabuhi diri sa Dakbanwas ang Bacolod sa 158. Kag magluwas man na Tita Wilma, probinsya sang Negros Occidental, 45 ang panibag-o nga kaso. May kabugusan na nga 5,423. Sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati, na magluwas diri sa Dakbanwas ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, extra careful sa gihapon pahinomdumi na ni Tita Wilma kag hindi lang sa amon diri sa Negros, na sa mga kaiping nga mga kaprobinsyahanan kag sa kaiping nga mga kaislahanan. Ang aton pagpangamusta kag ang aton man pagpangabay sang inyo man paghalong. Angot sining pandemic aton ginapangatubang kay hindi lamang kami diri kundi bugos ini nga kalibutan, bugos nga Pilipinas. Tanan kita nagaantos kag nagasakripisyo sa epekto sini, di ba? Sa bugos nga Pilipinas may 409,574 na kabugusan nga kaso sang COVID-19. Kag sa bugos naman nga kalibutan, Tita Wilma, pila na? Mas sobra na 50 milyones, di ba? 55 milyones. 344,660 ang kaso iyasang COVID-19. So, gamay lamang na ito nga update, na. Gamay na ito nga update sa COVID-19. Pero, Tita We, diretso honta na lang 1:35 na Action Radio Philippine Standard Time ang aton sa ni weather update. Sa dalaga naman sa aton sa ni panahon, ining northeast monsoon bala, amo ni siyang amihan, na amo ini siyang nagaapekto sa bahin sa northern Luzon, na kag magadulot man sa nga panalag sa nga pagulugal tubtob magalumon nga kalangitan didto nga may panalagsaman nga pagtupa sang ulan. Ilabi na sa bahin sang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, kag Cagayan Valley. Kag ang iban pagid nga bahin sang aton pungsod, iban nga bahin sang aton pungsod apektado man sang easterlies, di ba Tita Wilma? Dala na kita dira. Magluwas nga syempre ang northeast monsoon dito iya sa northern Luzon nagapabatsyag
Dili naman iya sa aton sa iban nga bahin, no? Nga bahin sang pungsod, dala na ang Visayas. Dala na kita diri sa western part iya sang Visayas. Ang ato naman gina-eksperyensya among Esther Liz. Nan. Kag mahuyang tubtub kasarangan naman nga pag gulugalom ang aton sini nga ma-eksperyensyahan. Di ba, Tita Wilma, may ara man may mga pagpanalithi, kag may mga pagpanaguob man, inaya ang pagpanaguob, mabatyagan, kag ma-eksperyensyahan dito sa sidlangan nga bahin sang Visayas. Kag ang dapya naman sang hangin, mabatyagan naton, halin sa nasidlangan, pagkado sa nakatundan na sidlangan, diri sa Visayas, Occidental Mindoro, kag Palawan, kalakip ng Calayan Islands, nga may mahuyang tubtub kasarangan naman, nga dapya sang mga balod sa kalalawran. Ang temperatura nga ito mabatyagan, diri sa Diakbanwa sa Bacolod, Provincia sang Negros Occidental, halin 24 degrees centigrade to 32 degrees centigrade. Kag syempre si Haring Adlaw nagayuhom nga nagpakita kainas ang aga sa aton. Alas 5:30 pa lang iya sang kaagahon. Kag subong ti medyo nagatulotagiti na kay bantayan naton ang pinakamainit niya nga pabatyag sa aton karon nga adlaw 32 degrees centigrade. Pero nahambal na ni Tita Wilma magatunod siya iya temprano pagid, baw, alas 5:14, dulom ng aton sinipalibot. Te, may no kapadabi, kundi temprano pa karon mahambal naman na sila. Himos na kamo, manyapo na kita, pero boys, nakabalo nga, ay wala pa gani alas 6. Especially ang aton mga young ones, diba? Kay kabalo kita, basta magkagat na gani ang dulom, hambal na nila gabi na, oy, manyapo na ta. Mga senior citizen, hi and hello lang sa liwat sa inyo, kag sa aton man mga late tuners. Kag sa pila man naton ka-updates, as mentioned ni Tita Wilma, para sa aton sini mga PhilHealth members. Although nga ini nga tupiko bala, natandog ko na ni sang nagbigad nga simana, pero ang nami lang gid kay ti, dogin okay no? Nga gin pasakaan na sa 144 sessions sang Philippine Health Insurance Corporation o kun PhilHealth ang anay 90 session, di ba? Kay primero anay kwan lang nimo ining 90 lang ka session sang dialysis ang coverage ng PhilHealth para sa mga miyembro nga magamit nila ini until December 31, 2020. Mga PhilHealth members nga mga ginadialysis, di ba, masiling sila, abin mo, tawag, nagka-problema, maging kami, kaya naubos ng coverage ng PhilHealth nga 90. Ti sige-sige, ti nami na siya nga balita para sa inyo, no? Kalabot na 144 sessions. Okay. So, saging pagwa naman nga pahayag sang PhilHealth President nga si Dante Girian, no, siling niya, magapagwa sila sang bag-o nga guidelines. Mapagwa sila sang bag-o nga guidelines para sa extension sang coverage paagi sa isa ka circular. So no saya, the PhilHealth Board of Directors has approved on November 11, 2020 the continuing coverage of hemodialysis sessions beyond the 90 session limit to a maximum of 144 sessions which can be availed until December 31. So, inyo inaiya magamit tubtob Disyembre 31 sang sininga tuig. Kag syempre nagabulig naman ang PhilHealth sa tanan nga mga regional offices kag healthcare facilities. Kag nagapangabay man sila para batunon ang mga miyembro nga nagakaubos na sang ila 90 sessions. Kag mismo man ginhatagan mga advice sang ahensya ang tanan nga mga miyembro nga nagapaidalom sa hemodialysis nga nakabayad na sa ila session nga kun mahimo mag-file sa pinakamalapit nga PhilHealth office para nga ma-claim ninyo ang libre nga sesyon. Batian nyo na.
Kay ti madumduman naton, may pila ka mga ospital, may pila ka mga healthcare facilities nga wala na iya nagabaton sang mga PhilHealth members nga naubos na ang ila 90 session. Bisan nga ginhambal sang ahensya nga wala limit sa karon nga panahon tungod ang pungsod Pilipinas yara sa idalom sang state of calamity tungod sa COVID-19 pandemic. Ina nga mga informasyon kabalugid ko kay diri sa Dakban wasang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kadamo sang aton mga kauturan nga ginadialysis tuod-tuod ginaiya mo. Kung diin ka lang magkadto may mga dialysis center pero kulang sa gihapon. Okay, si Presidente Rodrigo Duterte naman nagpaandam na sa nagpaandam siya nga suno sa iya hindi pa katapusan nga pandemic ang COVID-19 nga makaapekto sa bilog nga kalibutan. Ay, President, relax bala mo imoya. Suno sa presidente ni kay kabahin ini mo dito sa ginpatigayon bala nga 15th East Asia Summit paagi sa virtual meeting nga ang masunod nga big one magaabot. Pero ang pamangkot gid lang kung san oy na matabo, gani dapat makaangkon sang effective warning system ang aton sinipungsod. So sa pinaka-latest data, ang COVID-19 naglabot na sa 53.9 milyones ka kaso sa bilog nga kalibutan. Dahil sa data gani naton sobra no 55, di ba? Nga may pila gani titawe ka recoveries dito sa aton sa ni record nga ginhatag nga may 38 milyones 489,519 ka mga recoveries kag masobra 1.3 milyones nga nagkalamatay. Ina sa bilog nga kalibutan ang record. Samtang padayon naman nga nagapangita sang bulong batok sa mga virus ang nagkalain-lain nga mga laboratory kag pharmaceutical firm sa bilog nga kalibutan against COVID-19. Hambal sang aton presidente ang bakuna kinahanglan dapat available sa tanan nga pungsod, manggaranon man o konpigado man. Kag tungod man dira, nagapangayo kag nagapangabay gid sa suporta si Duterte sa partner no halin sa ASEAN Center for Public Health Emergencies and Emerging Diseases kag sa ASEAN Regional Reserve of Medical Supplies. Amo nang nasiling bala na tinatanaw na nila ahead ang palaabuton kag kun ano mga posible naman nga ma-experiensyahan naton. Alauna 44 Action Radio Philippine Standard Time. O ari na kita sa acton sini isa man ka update nga mahatag sa inyo. Hindi kay nasipletan ko lang ni nga nakita ako bala nga ang Sing-Sing sang King of Rock and Roll. Kabalo naman ta kung sinong King of Rock and Roll, di ba? Si Elvis Presley. Oy, kalakip ang iya Sing-Sing sa mga makhabig memorabilia auction nga patigayonon sa Los Angeles. No? Ang amo nga gold and diamond o kung TCB ring ginasaligan nga mabaligya sa kantidad nga hindi iya magnubo sa 500,000 mo na hindi magnubo sa 500,000 dolyares titawet. Hindi magnubo sa 500,000 dolyares kung sa aton kwarta diri sa Pilipinas ang katumbas sina masobra 4 ka milyon ka pesos. Kay man base man sa reports ng Reuters, ginasiling nga kalakip man sa mga igasubasta ang mga rock guitar kag mga set of master tape halin sa Woodstock Festival. Ang among nga Sing-Sing ni Elvis Presley ginlaragway iya nga una sa mga serye sang Sing-Sing nga may TCB. Ang TCB namang taking care of business letter. Kag lightning bolt motif nga gingamit sang sikat iya nga singer. Sang magbalik siya sa pag-concert sa 1969 matapos nga mag-focus siya iya sa pag-arte.
Naghambal ni Bridget Cruz, founder sa GWS Auctions, niya, it's the quintessential Elvis jewelry piece. Ang among nga sing-sing, kagang iya sinigitara. Man pang pagpate ni Cruz, posible magalabot ang among nga sing-sing halin sa, as mentioned ni Tita Wilma, $500,000 tubtub $1 million. Nga kalakip iya sa 300 ka mga kagamitan nga igasubasta this coming November 28. Tenga mga sing-sing, gin-design mismo ni Elvis. May mga diamond, kag ang kabugaton sa ni is 9.81 carats. Bugat man siya gali. Ginhatag ina suno iya sa, ginhatag ina suno sa report sa nga singer. Sa iya opening band singer nga si J.D. Sumner sa itong 1975. Naibaluan na ito nga si Elvis Presley napatay 1977 sa edad nga 42 years old. Kaga, miyara pagigali talwe no idugang pag nila sa ila igasubasta ang 700 plus hours gapert. 700 plus hours of tapes nga ginabuluban ta nagalabot sa $1.6 million ang presyo sini. Kagkalakip man sa tapes, amo ang pag-perform sa mga legendary singer nga sanday Jimi Hendrix, Janis Joplin, The Who, kag iban pagid nga mga singers kag artist iya didto sa bahin sang Woodstock. Inapila lang ha mga info nga itong sininahatag sa inyo iya sa sininga hapon. Ali 1:48 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang, balik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Hi and hello sa aton dira mga upod, mga upod tada sa may FB Live. Thanks Gid. Good afternoon sa inyo. Salamat Gid. Tamyawon ta kamo dali lang Gid. Sa si Maria Cecilia Pabon Jimenez. Good afternoon Ma'am We. Yes Ma'am, good afternoon man sa imo. Kay Alex Montesa, ang Martes nga adlaw, napuno sang pagtilaw sa kabuhi. Bo, perti di mga dinalan mo, perdi mo giguda. Nga pita Tita Wilma, hambal naman ni Alex, ni Kenneth Valencia. Siling naman ni Alex Fuentes. Dua ni Alex, tadi permi mo every afternoon. Alex Montesa and Alex Fuentes. Hambal ni Sir Alex Fuentes, hinya I'm watching and listening Tito We. Jocelyn Libuon Dispuho. Good PM, tawi always watching lang midi sa Isabela. Mayong hapon lang sa mga taga Isabela. Jean Marie, mayong hapon. Tita Wilma, mati lang kami diri sa Canlaon City. Kag, Kapaslawan, Kadalagan, Kamanggaran, Kagabantugan. Inatanan, temporaryo lang sa kabuhi naton. Only the words of Almighty God will endure forever. Yes, sir. Thank you, kid. Good PM Action Wilma from Lilibet Ninia. Gaulan da sa inyo, Sir Alex Montesa. Hello, Tita We, ari naman ta. Updanay naman taliwat. I'm so glad to see you. Yes, I'm so glad to see and hear you this afternoon. Salamat sa imo mabugnaw nga tingog. Ini si R.R. Henyo, ang imo solid fan. Halin sang gamay pa ako. Thank you, good sir. Salamat, good. Giuseppe Magwad de los Reyes. Good afternoon, Action Will. Action Tito We, monitor always from Celine Homes, Japon. Kami diri halong Tito We kay nagainulan na naman. And God bless you always. Virtual Pinda, salamat sa imo. Mayong hapon Tito Wilma, nagapamati kami diri sa Kalye 11 Payao. Mayong hapon lang dira. Jessie Robles, kaka Renelyn Humboy Dumaklid. Hello po. Good afternoon. Watching live from Imus, Cavite. Greet lang po, family Dumaklid, Kasag, Humboy, Barangay Kabagnaan, La Castillana. Keep safe and God bless you. Salamat, Gid. Abrinica Windel. Windel, good afternoon. Salamat. Good afternoon ko no, ma'am. Hi, Tawe. Good morning here in Saudi. Good afternoon dira sa Pinas. Yes, sakto kagid in Wilvan, Española, Tikhala.
God bless you too. Hello, Tito Wilmo, mayong hapon. Permigid kami nagapamati sa inyo programa. Jinky and Greg, God bless. From Barangay Nagasila, Carlota. Nay. Pag-greet lang at Wilma Kint Siriritan, 11th happy birthday. God bless always. Thank you po. Renelyn Humboy Dumaclid. Feby Habagat, yes, mayong hapon man. From East Homes, 3. Estefania, Bacolod City. Ma'am Elizabeth Maleka Gamala, mayong hapon sa imo, ma'am. Stay safe man and God bless. Angeles sa Unoy, Tita We, keep safe and God bless you. Okay, hasta lang diraan na abalikan ko lang kamudugay-dugay. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas... Alauna 56 na Action Radio Philippine Standard Time. Antes man si Tita Wilma magbasa sa aton sinisulat, nadumduman bala nato, no? Nadumduman ginaton kay kaina wala ko na mention ining aton ginapatigayon sa karon nga panawagan para sa mga donasyon para sa aton mga kauturan nga nahulan ginhalitan sang bagyo dito sa bahin sang Luzon. Nga sa nahambal na naton mga wala nadulaan sang ila puluyan, nangin wala pulos ang ilang kinabudlayan, ang tanan nila nga napasad wala gid. O sa mga nakita gani naton, si Mariel kag si Robin Padilla, ang ila sini nga mga kasambahay, abi ninyo ginpatindugan nila mga balay kay sa probinsya man nagapalauli didto kag nahalitan ang ilang mga balay wala na kay na wash out sang baha, no? Amo na bala siling naton nga kun kita may ara man sobra na may sobra o kung sarang kita nga makabulig bisan sa magamay gid lang nga bagay, ipaambit naton ina. Amo nang siling naton. So, sa siningation, may operation tulong. Pagbulig sa mga apektado sang bagyo. Nabuot silingon ang Action Radio Bacolod, upod ang Sowing Legacy Movement Incorporated, isa ini siya ka non-government kag non-profit organization. Kami nagabaton sang inyo mga bulig o kondonasyon para sa iton mga kauturan nga apektado sang bagyo. Na bisan gamay lang, kung hindi ta kasarang sa mga dalagko nga mga bagay nga madunar kiti pigado kita iya. Sa gamay nga mga bagay nga ila mapuslan didto pagkaon, pero hindi ang mga mapanos nga pagkaon, ha? Pagkaon, kung may cash ka mo, bisan gamay lang, kay ang dako din gahalin sa gamay. Gamay tipunon, nga inyo madunar, paagi man sa amon, matingob ina, dako ina nga bulig para dito sa ila. Na, ang mga goods, na mga canned goods, di pwede ina, di bala? Bugas, pwede man ina. Or whatever nga pwede nila mapuslan, kag maggamit dito. Ang mga gamit para sa pagpanilo for sanitation and hygiene, mga klorinda na pwede, basta putsun lang mayo, alcohol, mga habon, habon pampaligo, habon panglaba, mapuslan, ginila ina dito. Kag syempre, as mentioned ni Tita Wilma kahapon, kay ti may ara gin man nagwa nga hindi pwede magbaton sa mga used clothing, ha? Kay ti ginatanaw nila nga mangin isa ka mode of transmission sang virus, pero tungod nakitaan nila, no? Nakitaan nila nga kinahanglanon gid ang mga panapton sang aton mga kauturan nga mga biktima sang bagyo didto iya sa Luzon, no? Pwede makabaton ang Action Radio Bacolod kag ang Sowing Legacy Movement Incorporated sa mga used clothing. Sa aton to bala naman na istorya no outside Bacolod nga nag-contact sa aton personally, pwede, no? Pero pangabay lang, piliun naton ang aton man ihatag nga inang para sa aton bala bisan kita pwede pa naton magamit kag mapuslan. Pero kinahanglan i-safety naton, no? Gani for safety purposes pangabay lang gid kinahanglan, no? Kinahanglan i-wrap naton or putson naton ina sang maayo. Ha? Kay nga putson ina sang maayo para sa disinfection. Hindi sa pagbato namon diretsyo mo. No, ipaagi pa na sa process nga ma-disinfect inang mga used clothing. So, pwede tipuno ninyo, putson ninyo sang maayo. Ha? Okay? Kung ara na, pwede, o kami, nagsugod na magin man kami pamaton mo, there is Action Radio, no? So, salamat sa mga unang mga nakahatag. Kung cash donation, bisan gamay lang na iya, bukas ang mga palad sang Action Radio Bacolod, kag sang ining non-government kag non-profit organization nga Sowing Legacy Movement Incorporated sa pagbagton sina. Pwede, isa ka muda ka grupo, no? Grupo ninyo, let's say, sa mga pamatanon, grupo sa mga estudyante. Kung mag-amot-amot ka mo 50 pesos each, di ba?
pwede gina matingob ninyo makalabot 500 pesos, pwede na ninyo ina madunar para dito sa ila. Abi ninyo kaluluoy as in kaluluoy gidya sa ila. No? Pwede ka mo man padala sang inyo donation nga cash paagi sa GCash. Kabalo naman kita kung ano ng GCash online application ina sa mga pamateno naton kabalugid kita iya nga ka-inchin di ka kabalugid ina sila no. Sa mga pumuluyo naman sa siyudad sa Bacolod nga gusto ninyo mag-donate iya cash pero luyag ninyo personal nga ihatag ang inyo donasyon, pwede lang kamo makatawag diri sa amon sa Action Radio 4343861. Hindi gani sa 7081237. Pwede man sa cellphone number nga 0947-637-6786. No? Para sa detalye sang pagkuha sang imo donasyon dera. Nan. Kag sa outside Bacolod, gusto ninyo man mag-donate man cash, kung wala daya GCash, pwede ka mo lang makakontakt sa amon landline through cellphone. Ngagin mention ni Tito Wilma na kung paano ninyo mapadalang inyo iya cash donation. Na ang mga magadonar naman sa mga goods, mga kagamitan para sa sanitation kag hygiene, kung ano man, actually may na ding pila ka boxes sang noodles kag canned goods nga gindulong personally kahapon na. Pwede man ka mo makadulong personal, pwede man nga mag-contact ka mo diri sa amon sa Action Radio para inyo man mahibaluan ang schedule sang pag-pick up sang inyo mga donasyon. Di kunari ka mo lang sa Bacolod, pwede mo malang di ma-drop by sa Action Radio, why not? Pwede kid, na? Kag tandaan lang naton isa ini ka-aksyon sang Action Radio Bacolod ng Operation Tulong nga pagbulig sa mga apektado sang bagyo sa diin upod diri ang Sowing Legacy Movement Incorporated. Isa ini ka corporate social program sang Action Radio Bacolod. Sa liwat kita nagapanawagan personal sa inyo. Kung may ara kamo dira ina mga pinggan nga hindi mabuka ha, mga pinggan nga hindi mabuka, nga mga maayo pagidiyang itsura kag pwede nila magamit dito, mga plastic cups nga mga pwede nila ma-recycle, kaya mga pwede nila magamit. Yes, hindi naton inapag-idalok sa ila mga alcohol na pwede kaya magluwas sina bisan nga ni limnon nga tubig na budlayan to mo na okay, aari lang kami diri sa Action Radio. Kung pwede ka mo magpalamang kutay nun, pwede ka mo magkatawag sa telepono o kung sa cellphone number. Again, mention na ni Tito Wilma, ang 0947-637-6786. Ang amon landline 4343861 kag 708-1237. Alas 2:04 Philippine Standard Time. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay ang pagkabasaon ni Tito Wilma nga mensahe karon nga hapon syempre via messenger naton. Isa ini kailoy na ginpaambit niya ang iya eksperyensya kag ang ila paghimakas ang iya kabataan tubtub subong sa din mabatyagan naton ang kalipay para sa ila, no? Gapatawag siya kay Ay Mommy. Ang mensahe ni Ay Mommy nagasiling, nipot lang ni pero at least balahaw mabatyagan man naton ang iya kalipay, no? Tawagan lang ako kay Ay Mommy. Amo nang tawag sa akon side sang bana ko. Ako may story man, Tita Wilma, sang akon kabuhi
nga masiling ko nga hasta subong ang kasubo akon gihapon mabatyagan. Isa na ako ka widow, kag tatlo ang akon kabataan. Isa, graduate na sa college. Wow. Titawe, duha second year college sa Doctor's College. Iloilo na siya, no? Na. Sa kaluoy sang Diyos, bisan may ginabatyag ako, nagabakas ang mga kabataan ko sa pag-eskwela. Bisan wala balon nga kwarta bi, lakat lang na sila sa school. Napatay ang bana ko, grade 5, ka grade 6 ang akon mga bata. Nagaluto ako pagkaon kag ibaligya sa kantin. Para may pang-adlaw-adlaw kami nga galastuhon. Kag isa ka best Tita Wilma, kag isa ka adlaw Tita Wilma, may 500 pesos ako nga makita sa akong ginabaligya. Hasta nga naglabot ang panahon, nag-obra ako diri sa Bacolod, kag dako-dako gawa ang kita ko. Hasta abi, naka-college na ang kamagulangan ko. Kag hasta na lang, nga naka-graduate siya. Ang mga anak ko wala ko gidin pabayaan, bisan malayo ako sa ila. Pangamuyo gid ginatudlo ko sa ila permi. Subong ari ko di sa Bacolod, kag wala ako obra tungod sa COVID. Pero trust ko gihapon kay God, Tito We, nga hindi kami pagpabayaan. Tuod bilang single parent kabudlay gid, Tito Wilma. Mabatyagan mo ang kabudlay kag kasubo, kag abi mo ang radyo ko. Ang mga programa gid lang sa Action Radio ang makalingaw sa akon. Subong Tita Wilma padayon man nga nag-eskwela ang akon mga kabataan, kay ti, bisan pandemic, online man ang ila siniklase. Salamat gid sa pagbasa mo sang akon story nga gin-short ko lang. Kay tama gid di kalaba basi magabihanta ay mami. No, ay mami, amoy nang iyan ang tawag sa iya ko no. So, ina lang, malipot lang ng iya mensahe. Again, print out man ni Tito Wilma sa itong sa the messenger. But anyway, sa imo, ay mami, salamat gid kag maayong hapon sa imo. Kag aton man ginadayaw ang imo sine determinasyon bilang ginikanan para sa imo tatlo ka kabataan. Tumalagsahon, di ba? Tumalagsahon ina nga ikasarang abilidad sang isa ka iloy kag amay sa iya tatlo ka kabataan. Kay ti wala ng partner mo, di ba? Pero sila among nagaserbi nga inspirasyon sa imo. Sila ang nagahatag sa imo kusog. Sila ang nagapabakod sa imo nga ginabaliwala mo ang tanan nga mga kabudlay. Sulong ka lang sa pagsakripisyo kag pag-antos para nga masuportahan mong ila kinahanglanon. Si subong sa pihak sinatanan, makita mo no, ang amat-amat na nga pagbunga sang imo sini kinabudlayan. Amo nang siling bali naton nga bisan ano kabudlay sang aton ginapangatubang diri sa kalibutan, bisan ano kabugat sang krus nga ginahatag sang mahal nga Dios sa aton, nakabalo siya masarangan naton ina tungod kadamo sang imo mga nahibaluan nga pamaagi nga malampuasan ina kag makahatag sabat sa imo ginaproblema. Hoping nga kon makatapos na gid sila nga tatlo,
ay ano man lang nga pagpasalamat ina sa mahal nga Dios man. Mangin malipayon ang kabataan mo, madako ang pagpasalamat nila kun nga ikaw ang ila nangin iloy. Wala mo ginabalihan. Wala mo ginabaliha ang iban nga mga nagakatabo o kung iban nga mga tentasyon nga nagaabot sa palibot mo. Kundi ikaw nakafocus ang tanan mo nga atensyon, ang tanan mo nga panahon kag pagpalangga nahatag mo sa imo kabataan. So makasiling tabala nga wala imposible sa kalibutan basta hugot lang ang imo pagpati, ang imo pagtuo kag ang imo paghakos sa iya sa mahal nga Dios. Kay kabalugid kita nga ang tanan nga nagakatabo sa aton kabuhi, iya ina tanan pagbuot. Kag kun nga agin hatag niya ina sa aton nga mga pagtilaw, siya lang gid ang nakahibalo kung ano ang iya katuyuan sina para sa aton. Amo na siling naton diri sa kalibutan, kinahanglan magpakabakod kita. Kinahanglan ipakita naton sa aton kabataan, ipakita naton sa ila tanan. Kabaw ko kay Isabela, tita, na malupog naging ko. Pero, nagayuhom sa gihapon. Tungod sila among aton inspirasyon. Wala mo ginabaliha ang kabudlay, wala mo ginabaliha ang kakapoy, tungod sila amo ang makapaumpaw sina nga mga nabatsyagan mo sa imo kaugalingon. Kay kanami batsyagon sa bayin sa ginikanan, nga makita mo bala ang imo kabataan nga sa pihak sang kabudlay sang inyo pagpangabuhi sila nagatingwa man para ila man malabot ang ila ginahandom sa kabuhi. So, inday, mami, bisan lipot lang na, bisan wala mo ginpatpat ang mga kabudlayan nga imo inagiyan sa kabuhi ato na intyendihan. So, padayon lang, na? Padayon lang kita sa pagpanglakaton, upod sa aton man kabataan. Never surrender. Kaya ang aton kabuhi diri sa kalibutan may katuyuan. Kung ano ina, amugin inang mahibaluan naton sa palaabuton. Kag dira ninyo makita or dira mo ay mami, mabatsyagan ang kalipay nga ay deserving, kag worth man gali ang akon nga mga pag-antos kag sakripisyo paara sa akon kabataan. Imo ina achievements sa ulihi. Nga bisan ikaw lang isa ang nagpangabudlay, nahimo mo para sa imo kabataan. Sa ila suporta, kag sa pagbulig man sa imo mga in-laws for sure, sa imo mismo pamilya sa pagtukod man sa imo nga magmangin mabakod ka. Hindi ka magpakahuyang, kay ang tanan masarangan mo ina. Okay, ay mami, saliwat salamat gin. Kag sa mga palangga, may naton nga mga tagpalamati, kag na sa mga nagahulat sa ilaman mga mensahe, nga mabasahay naton, nga ila mensahe ada sa aton messenger, kung kamo may luyag man, ipaambit sa iba naton nga mga kauturan. Nga nagaupod sa sininga programa, This is My Life. Ang inyo mga inagihan sa kabuhi. Mga inagihan nga doging challenge kagid bala na nga naka-inspire sa imo, naka-inspire sa imo kag nakahatag ina leksyon sa imo, ina magamit man sang iba naton nga mga kauturan nga mangin palahinandigan nila sa adlaw-adlaw man nila nga paginawi. Sila dito gani si ay mami kung nasarangan niya bot silingon masarangan ko man, yes. Kinanglan arisgado lang kita ka magpakaisog lang tanan no man, di ba? Amo lang ginaya. That's life, di ba? Be positive lang kita. Ari lang kita sa maayong nga bahin sa ngaton kabuhi. Kay bisan kabudlay, okay lang gyapon. Pero kung ari ta sa negative side, kung kabudlay na nga daan, enjoy ka pagkatapos ang ending gali malain para sa tanan. Ha? Okay lang, Tita We. So, hindi gani problema man nga ginaan ko ninyo, luyag ninyo pangayuan sa personal nga opinion ni Tita Wilma, personal advice ni Tita Wilma. Pwede ninyo mapadala diri sa aton sa This is My Life. Hindi gani, sulat nyo. Pwede nyo man diri maagi sa stasyon sa Action Radio, pero do kabudlay pag sa sitwasyon. That's why nga, gina-encourage ka mo ni Tita Wilma kay tiuso naman ang Facebook. Subong mo, no? Pangitaan nyo lang ang aton sa personal nga account Wilma Antupino Sugaton. I-private message nyo lang. Kami send message na. Bisan hindi ta friend.
type nyo lang kag-isend sa ako, mabaton ko na, kag ako lang isa makabasa sina. Amo nang himuon nyo. Kay ti alang-alang makadto pa kamo sa post office para magpadala dire. Okay? Yes, Tita Wilma, alas 2:16, Action Radio Philippine Standard Time. Ay, dali, gid lang gali, Tita Wilma. Sa ito naman mga kauturan, sa mga nagagaproblema, da balasang, pagpalanakit sang ila sinikalawasan tungod sa ilaman pagpangabudlay. Okay, Inday Rose Guevara, yes, kamusta? Good afternoon kuno Tita We. Kay Tawe, greet ko akong partner, Donnie Hinsoli Espigol Renz. Donnie Hinsoli Espigol Renz, birthday niya buwas. Okay, Tawe, always gid ko ga-monitor sa program mo. Violeta Gania Grasparil. Gapamati, kami diri sa Mansilingan, Danny Glo Aldamar Arhinal, salamat man sa inyo. Maria Fe Maravilla, good PM Tita Wilma watching from Palawan. Hi and hello, kamusta ka mo dira sa Palawan? Na mayong hapon, keep safe man. Kay Inday Wilma Cabarles, good afternoon. Kay Nini Monteroyo, good afternoon ma'am. Wilma, Action Wilma, greet ko lang Jenny Perry sa Binalbagan. Salamat, kid. Angeles sa Unoy, yes, salamat man sa imo. Hello, Inday Rose Guevara. Hi, kuno, galigid siya. Good afternoon, Tita We. Oy, Ederica Ford, kamusta na? Good afternoon. Si Tuto Ederica Ford sa OTTG, Christine Taxi, good afternoon. Drive safely, kinanglan halong-halong lang, na? Kabalugid kita ang medyo nabudlayan gikamo sang epekto subong sa pagsaka sang presyo sang gasolina, di ba? Gasolina, crudo kag kerosene. Martin Aliling, good afternoon. Kag good PM ma'am, please greet ko da Patrick Gardy, always gapamati sa imo idol. Yagid kasi na. Thanks gid Rosalie Villorente. Salamat man sa imo. Salamat gid. Kag maayong hapon gid. About touch man si Tita We. Thanks, Tita We. Nag-cry man ko ba? Tears of joy kay anak ko nga eldest. Aga padala na gid sa iya sinisweldo, na? Siya, gasabat siya kay kapamati sa mo. Nga nabasahan naton ang iya sininga letter. Well, anyway, thank you so much, gid. Ma'am, ay mami. Majutay ko lang ma-mention ang imo siningalan. Tita We, mayong hapon always gid ko gapamati. Thank you, Tita We. Nelson Salvaderio Mangilan Jr. Tita We, kamusta ako kay Action Dorel Cabato o kay R.R. Montuarihinyo, makaabot gid na sa iya. Off yan na kag Patrick, yes, nag-greet naman.
Nelson, kay Nelson Obana, good afternoon kay Rian Montesa, kay Hazel Domingo. Inday Hazel, how are you? Kamusta ang imo mga anak? Nori Jill Egay, kay Krista Seya Villanueva. Ma'am Ofelia Galero RC, good afternoon sa mga taga Isabela Dira, kay Mina Zaman, kay Renelyn Homboy Dumaklid. Oy, tuto Dennis Richard Tibor Roma, good afternoon lang. Kay Ricardo Tawe, Sipi Kalamba. Relax lang Balikan ko naman kamo dugay-dugay. Patawhay anay si Titawe. Dali gid lang. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Standard time padayon man si Tita Wilma ang aton mahatag sa inyo nga tips sa sini nga hapon, informasyon, nga aton man nga mapaambit sa inyo sa sini nga hapon. Lipot lang ni para sa aton bala nga mga kauturan nga may mga generator sets sa inyo balay, may mga generator sets sa inyo dira mga negosyo, bisan gamay-gamay lang kay tiko mga lagko na mga building, lagko na yung ilang mga generator sets kag nabutang na sa isa ka lugar nga safe gid mo, di ba? So ari panugyan inisang Department of Health na para sa publiko, na gin-advise man sang Department of Health o kun DOH sa publiko nga kung mahimo ang inyo mga genset o kung generator set, ibutang ninyo sa gwa sang inyo balay, na ibutang ninyo sa gwa sang inyo balay o kung sa gwa man sang mga establishmento, kinanglan pwesto nyo na siya sang maayo
Kay nga, nga nagwa ning ilang advisory o kung pahanumduman sa pihak tubalasang report nga 3 katawo ang napatay dito sa may Albay sa tong nagligad nga wala sang serbisyo sang kuryente sa ila lugar. Abi ninyo, ano gin-confirm gidya ni Health Secretary Maria Rosario Vergere nga naga-produce gali sang carbon monoxide. Ining carbon monoxide ini siya, hilo ni siya. Naga-produce siya sang carbon monoxide nga hilo nga ining generator set kung ara ninyo na plastar sa sulod sang inyo balay. Kinanglan gali hindi pagipasulod sa inyo puluyan, no? Kaya nga, hindi ninyo mabatsyagan nga biktima na gali kamusang makahililo nga carbon monoxide. Kaya nga, ang carbon monoxide, ano gani, Tita We? Colorless niya, why niya color? Hindi ni siya makita, wala man siya baho. Colorless, odorless ang carbon monoxide. So, mismo kita sa itong kaugalingon, hindi makabatsyag, hindi makakita sina. Te ano ang matabo sina? Muna siling naton. Hindi mo na mabatsyagan, kundi gulpi lang ikaw nga makabatsyag sang pila ka mga sentoma. Tubtub nga, malipong ka na. Amo nang natabo sa 3 to. Nalipong, wala na maulian na patay. So, na-discover sa diagnosis man nga nahilo sila sang carbon monoxide tungod sa generator set nga sa sulod sang ilabalay na. Ini mga genset nga ini or generator set nga ini, kinang maayo niya nga malayo sa inyo puluyan or mismo sa sulod sang inyo balay kung mapagwa kinanglan malayo siya sa inyo sang hindi magnubo sa 20 feet. 20 katapak halin sa inyo balay kag hindi ninyo dapat iplastar sa enclosed setting o kung sa mga sirado ba nga lugar gyudnan. So, ang panugyan ni Dr. Vergere nga in case gid man abi, may ara ka mo dira. Kag kung sin-uman sa miyembro sang inyo panimalay o kung upod ninyo sa sulod sang balay nga makabatsyag sang lingin sang ulo nga nagakahilo sila o ginadudahan ninyo nga yes, nahiluan kamo sang kun ano, ilabi na gid ko nagagamit kamo sang generator set, may posibilidad gid. Kinahanglan pag may ara kag nag-andat ng kinanglan dalon ginayon ninyo sa hospital, malapit nga health facility kay nagakinahanglan ina sila sang medical attention. No, aton concern dira aton mga kauturan nga may mga generator sets sa inyo iyapuloyan. So, gets ninyo? Yes, Tita Wilma. Amo lang ng informasyon nga aton man gin-share sa inyo sa sininga hapon kay importante ina. O masinita, pigado kami way kami na iya. Hindi para man na sa tanan. At least kung may ara ka mo dira neighbor or sino man sa pamilya nyo nga may ara sina, makahatag ka mo ideya, makahatag ka mo informasyon sa ila. I-share ninyo para sa kayuhan sa tanan. Okay? Alas 2:30, Action Radio, Philippine Standard Time, Tita Wilma. Yes. Sa panimalay, kag pamilya. Mabalik si Tita We pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Living sa...
Okay. Mayong hapon lang dira kay Maria Ganal. No, siling ni Maria. Marisa Ganal, siling ni Marisa Ganal. They will mo mayong hapon tani mabunutan number ko wala ko sked, no? Dasun pa nga adlaw gani relax lang ka mo dira, no? Mayong hapon Tita We. Yes, thank you to We from Nelson Silverio Mangkilan. Inday Chino sister, good afternoon. Ha? Good afternoon kuno Tita We. I love you too. Inday Cory Vidaha, watching from Kuwait. Hello, good morning sa imo. Yes, good afternoon diri sa aton sa Pilipinas. Melchorita Ferrer, good afternoon Tita Wilma. Hi ma'am, good afternoon. Ikaw to nagbugno sa akon. Why hindi ko bikilala mo itsura. Tita Wilma, good afternoon. Halong gid, God bless from JM Asdilio Banaag. Kay Ma'am Marlene Diaz, good PM Tita Wilma, stay safe. Alex Montesa, dapat Tita Wilma ara na sa open space ang generator set, especially kung bag-ulang gamit. Umalited pa na siya. Carbon, yes, so carbon monoxide can make you feel dizzy. That's why, no? Salvi Gatilugo, hi, kamusta ikaw? Hello, Tita Wilma. A good day ko, no? Kamusta na da sa imo, no? Mayong hapon, gid. Baw, nga mga anak ka mo. Okay lang na. Meet sa banal. Good PM, Tita. Mayong hapon sa imo and to all the listeners ng imo program. Pwede ka, personal sa imo question, dear. Karoon na lang na siya. Tawe, greet ko tani si Manong Noel. Happy birthday from Family Dinoy. Manong Noel, happy birthday from Rollies. Kaga sa ila mananday... o sa ila tanan, happy birthday sa imo. Okay? Yes. Ada pag Tita Wilma, relax lang na bala. Josephine Ferrer, salamat man. Kay Enerisa Similiano. Kay Jose Hiherson Junio, kay Joe Marie Hamili. Martin Gonzalez, Drawed Kaunoy. Mayong hapon. Kauntoy, I'm sorry ha. Ma'am Francisca Batalya, ma'am, good afternoon. Thank you, kid. Kay Andrew Juanita, salamat man. Violeta Gani Grasparel, kay Nena Monteroyo, kay Jose Herson Lampinig Junio, mayong hapon. Joe M. Nadong, kay Peter Solis Amagin. Okay, balikan ko lang na account ko may time pa ko. Relax lang ka mo, dera.
hapon na galan na kay Tuto Jose mong Calturilla, watching FB Live. God bless. Okay, salamat gid. Sa siningabahin, magkatuna si Tito Wilma sa pagbasa man sang atong tag sa ka-zodiac sign para sa atong tag sa ka-horoscope. Unahon naton ang zodiac sign nga Scorpio. Sa mga Scorpio, ining mga Scorpio, amo ini ang mga nataw Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Scorpio ang imong horoscope karon nga adlaw Nobyembre 17 pa lang ganito, di ba? Nan. Ari ay ho. Abi mo masako ka subong nga adlaw. Nga gano ka gapaninlo ka dira ka yes, gapaninlo si Scorpio sa ila balay, no? Masako siya sa pagpaninlo sa ila sinip palibot. Pero abi mo bayla sa imo ginahimo Scorpio, may ara ka wala gina-expectar nga madiskubrihan nga dokumento sa imo ginaobra sa karon. May posibilidad man nga wow, magatumbong imo balatyagon sa kalipay. Kay nga may inubayad ka na kuno sa imo utang hambal sa imo horoscope po na mo may grasya. Scorpio mga masuwati mga numero 25, 36, 53, 42 kag 13, jade green is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Kung ano ang imo handom, kung anong plano mo himua Sagittarius karon nga adlaw. Updan mo sang pagpangamuyo para maangkon mo ang gabay nga kinahanglanon mo. Mga maswati mo naman nga mga numero 36, 21, 12, 43, kag 52. Battle green is your lucky color. Sa mga Capricorn, ang mga Capricorn na tao, Disyembre 22, tubtubinero, Justin 9, yes, ari, tun-an mo gid, kag himuon mo gid ang pagpalangga sa imo mismo kaugalingon. Para maangkon mo ang mabaskog nga energy or shall we say healing energy nga makapamag-an sa imo balatyagon Capricorn. Nga aman, abi ka ugalingon tapin niya palagaon tagid na iya. Masuwati mo nga numero Capricorn 25, 7, 51, 12, 32 kag 40. Cloud white is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, yung mga Aquarius ang mining mga natao, Enero 20, tubtub Pebrero 18, kung may nabatsyagan ikaw, may nabatsyagan ikaw nga vibration sa imo pagpangamuyo, nagaupod man dirang imo energy, na? Nagabaskog man ang imo energy, gani himua ang nagkakadapat Aquarius. Mga maswati mo naman nga mga numero 7, 22, 35, 40, 51 kag 11. Sun yellow is your lucky color. Sa mga Pisces, ang mga natao, Pebrero 19, tubtub Marso 20, ari mangin saksi ikaw sa evolution, sa manifestation, sa imo desire. But please lang, Pisces, hambal sa imo horoscope, palanggaon mo ang diferensya sa imo partner. Basta upod mo sa pangabuhi kinaglandyan. Kung hindi ka conforme, ihambal sa iprangka sa iya, kagtudluan mo siya, giyahan mo siya. Kaya maswati mo naman nga mga numero 4, 14, 51, 22, 15, 32, kag 18. Scarlet red is your lucky color. Sa mga Aries, ang mga Aries, amo ini mga natao, Marso 21, tubtub Abril 19, paminsaron mo Aries ang pagkinot. Kag kinanglan mangin progressive man ang imo adlaw subong. Kag kun ano man ang ginaangkon mo subong, magpasalamat ka sa tanan nga bagay nga ina ang ginahatag sa imo. Magmangin maalwan man ikaw sunod sa imo horoscope. Mga maswati mo naman nga mga numero 7, 12, 25, 24, 33 kag 38. Mango orange is your lucky color. Inang una nga bahin sa pagbasa naton sa mga zodiac sign para sa iton horoscope karon nga adlaw gani relax ha. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials.
napamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yugit sa pagpapag kay Tita Wilma karon nga hapon. Okay, atawe, ang padayon anay naton nga pagbasa sa mga nabili naton nga mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Taurus na kita, Tita Wilma. Sa mga Taurus naman, amoy ni mga netaw Abril 20 to Mayo 20. Ikaw, Taurus, na init ka sa huragok sang imo da tupad balay. Kalambot pa da sa inyo, ha? Mas maayo, pinsaron mo na lang inabilang
daw sound bala music sa imo pala matinaan. Kag mag-imagine ka sang vibration para namin mo tulog. Or if not, suno sa horoscope, istorya ha sa maayo nga paagi. Masuwati mo nga mga numero 4, 45, 10, 25, 12, kag 34. Mga maswerte, lucky color mo gali is sky blue. Sa mga Gemini, ang mga Gemini naman, tao Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Wala ending process nga matabo sa imo ginahandom karon nga adlaw, ha? Kag ang imo maayo nga momento, ang imo good moment bala karon nga adlaw. Matyaga na lang kag i-enjoy, Gemini. Maswati mo man nga mga numero 8, 15, 26, 45, 25, kag 30. Dollar green is your lucky color. Sa mga Cancer naman, mga Cancer mo ini mga natao Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. I-appreciate mo ang event sa imo kabuhi nga ma-experiensyahan karon nga adlaw, Cancer. Kag nami man ang dalagan sang bilog mo nga adlaw, matawhay, gani relax lang, padayuna ang imo mga maayo nga ginahimo. Mga maswerte mo nga mga numero 6, 12, 19, 26, kag 35. Ultraviolet is your lucky color. Ang mga Leo naman. Ang mga Leo, ang mga nitao, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Ang mga Leo, abi mo ma-encounter mo gid ang isa ka tawo karon nga adlaw nga daw parihugid sa imo ka reklamador, ha? Ariel, so sa imo horoscope, likawan mo lang nga mas makalaton siya sang iya pagka-negatibo karon nga adlaw sa imo. Likaw ka lang, anay. Mga maswati mo naman nga mga numero 5, 21, 14, 28, kag 35. Pearl white is your lucky color. Kag sa mga Virgo naman ay mga Virgo, amoy ni mga natawa Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Abi Virgo, mas pilian na lang bala karon nga adlaw nga mga malipayon na lang ang mga dulumdumon ang imo ang mga sulod sa imo paminsaron bisan nga masubo ang imo balatyagon, ha? Pilita nga mangin malipayon ikaw. Come on, cheer up, ha? Hindi ka bagay sa iya kay nga amay salabton siya sa kabuhi. Life must go on kung wala siya sa kabuhi. Hambal sa iyong horoscope. Mga maswati mo naman nga mga numero 3, 13, 48, 25, 21, kag 32. Ice blue is your lucky color. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign, Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Libra, suno sa imo horoscope, mag-focus ka na lang sa maayo mo nga balatyagon. Tungod amo ina ang maka-attract sang malipayon nga kabuhi sa imo. Kag tagaan mo atensyon kag panahon ang imo pamilya. Mga maswerte mo naman nga mga numero 14, 32, 23, 41, kag 52. Lucky color scarlet red. Wow. So, nabatian na ito ng aton tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon iya nga adlaw, Martes, Nobyembre 17, tuig 2020. Sa mga kauturan, danay blaagay ka problema, no? Sa mga kauturan na ito, nila nga nag-problema again, na gusto nila makita, inang ginahambal wala titawe nga, mas nga gin pa-improve, basko kag epektibo nga klase sa food supply
Okay, Riza Ramirez Kalipong, nagaupod man sa iton karon nga hapon. Hi and hello lang dire sa imo. Mayong hapon Tita We, shout out again kay Mama Oben kag Papa Romeo Kalipong sa Barangay Karulan. Salamat gid. Salamat gid kay mayong hapon da sa inyo. Kay Aljon Barutil Defensor. Hello Tita We. Yes, salamat man sa imo. Kag kay Nelner Realista. Salamat man mayong hapon sa imo. Kay Claudine Bautista. Good afternoon man. Kay Sir Doms Ortiz, kay Rowena Incanoy. Salamat man sa imo. Kay Ramela Jen Umay. Okay. Siling ni... Okay. Ay nga mga anak, kamo abi pag-relax, hagay kamo iya inugtas man na. Hindi kamo maghagay ugtas, kay hindi namin maghagay kamo inugtas. Mas stress lang kamo sina. Mga gagmay nga bagay, paligaran nyo lang. Bakil Kaangbe, good afternoon. Kag Tita Wilma, mangayo lang ko tani. Ano? Okay. Mangayo sa kunot sa akon advice kung pwede padala niya ang iya nga message or letter sa akon. Okay. I-type mo lang, ipangitaon mo lang nga akon nga Facebook account kay mabasahan gid ina ni Tita Wilma, ha? Okay, salamat gid. Relax lang Thank you gid sa inyo sini nga hapon. Balikan ko lang kamo kung may time pa karon. Okay.
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin? Less stress. Ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, padayuno nato ng pagpangamuyo. Sa liwat, padayon man kita nga mag-upod kay Tita Wilma para sa itong pagpangamuyo sa Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami.
Madamugin nga salamat sa inyo mga palangganaton nga mga tagpalamati sa pagapod kay Tita Wilma sa pagpangamuyo sa siniiya nga hapon. Pero Tita Wilma, mangapi na kita, na? Sa aton man pagpangapi-kapi, ang Edon Zandon Plus Coffee Mix, ang ang panahon. Ang aton mabilin nga Bible verse for the day, halin sa Isaiah chapter 1 verse 18. It says, "Come now, let us settle the matter, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red as crimson, they shall be like wool." Madamo gini salamat sa inyo mga palangganaton nga mga tagpalamati. Kag buwas na naman, so standby na sa matahom naton nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!